Yari ang mga nagapangunang impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, HIV cases in Western Visayas increasing, persons with high-risk behavior gina-encourage nga magpa-check up sa status. Panay News goes to Manggahan Festival, Mango Eat All You Can kag Agri Eco Trade Fair nangin madinalag-on. 247 ka mga pulis halin sa RMFB 6 gin-transfer sa PRO 6. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Padayon nga increasing ang trend sang human immunodeficiency virus o HIV cases sa Western Visayas. Base sa data sa Department of Health o DOH Western Visayas Center for Health Development o CHD, nga from January 2023 to December 2023, nagdangat sa 1,131 HIV cases ang nalista sa rehiyon, kung sa diin naghalin sa Iloilo Province at 279 cases, Negros Occidental 240 cases, Iloilo City 150, Bacolod City 125, Capiz 135, Aklan 112, Antique 70 and Guimaras 20. Bangod sini, from 1984 to 2023 nakalista na ang rehiyon na sang 7,603 cumulative HIV cases. Still, ang nagapanguna nga mode of transmission amo ang male having sex with male nga 790 out of 1,131 cases detected last 2023. May araman cases of male to female sex, mother to child transmission, and unknown or hindi ma-determine kung paano na-infect. Suno kay Dr. Bea Natalaray, spokesperson on Chief Infectious Disease Section of the DOH-6, nga't natalupangdan nila ang pagsaka sa mother to child transmission cases bangod nga last 2023, nakalista sila sa 3 cases or 11 cases from 1984 to 2023. Bangod sini gina-emphasize ni Natalaray ang kaimportante sa prenatal care sa pregnant women bangod nga during sang ila prenatal care, inoferan ini sila sang HIV screening services para ma-check sang early ang status. Ang age group naman nga most affected for 2023 among ages 25 to 34 years old or working population in the region, followed by ages 15 to 24 years old and ages 39 to 49 years old. Para kay Natalaray nga ang HIV remains a global public health issues bangod nga globally gina-estimate nga about 3 million people living with HIV last 2022. Diri sa Pilipinas, from 1984 to 2022, may ara sang cumulative cases of 126,378 people living with HIV, and last year from January 2023 to December 2023, may nalista nga 17,254 cases. Gindugok sa madamong ang mga turista ang bag-o lang nagtapos nga Manggahan Festival sa probinsya sang Guimaras. Mga police personnel naka-heightened alert sa highlights ng Manggahan Festival para ma-ensure ang seguridad kag kalinong sa kahiwatana. Nakalapta kag nakabantay ang aton nga mga kapulisan sa nagkalain-lain nga area kag matandaan nga may total of 241 ka police personnel upod ang gina-augment halin sa nagkalain-lain nga mga probinsya. Yara naman sa 420 ka mga personnel halin sa various agencies, pareho sa BFP, PCG, AFP kag iban pa. Nangin masadya naman ang Mango Eat All You Can kag sweet smiles like mangoes ang makita sa mga laragway sa mga turista kag bakasyonista nga nag-intra. Upod ang pamilya kag mga abyan, makita nga sila wala gid naginulsol nga tilawan kag ma-experience magkaon sa paho subong nga last day sa Manggahan Fest. In a span of 30 minutes, unlimited na magkaon sa paho sa barato nga presyo nga 100 pesos. Isa man sa highlight sa Manggahan Festival amo ang Agri Eco Trade Fair kung sa diin ginapakita kag ginapabugal ang mga agricultural bounties sa probinsya sa Guimaras, partikular na ang mga paho, artisanal crafts kag mga delicacies. Masobra sa 70 ka mga microbusiness ang nag-offer sa ilang mga locally produced goods nga gindugok man sa madamo nga mga turista. Kinabanta yara sa 100,000 tanan ka mga turista ang nagpadulong sa probinsya sa Guimaras sa Manggahan Festival 2024. Gin-transfer na sa Police Regional Office 6 o PRO 6 ang kapin 247 ka mga police personnel halin sa Regional Mobile Force Battalion Region 6 o kon RMFB 6. Ginpahayag nga ang mga gin-transfer nga kapulisan ang idugang sa tanan nga police offices sa rehiyon. Lakip sa pahamtangan sa mga kapulisan amo ang masunod: Aklan Police Provincial Office may 20 ka personnel, Capiz Police Provincial Office nga may 20 ka personnel, Iloilo Police Provincial Office nga may 35 ka personnel,
personnel, Negros Occidental Police Provincial Office nga may 20 ka personnel, Bacolod City Police Office nga may 20 ka personnel, kag Iloilo City Police Office may 132 personnel. Ginpahayag man ni Soles nga ang 3 ka mga police commissioned officers ang i-assign sa Iloilo City Police Office kon ICPO, samtang ang nabilin nga mga personnel amo ang police non-commissioned officers. Plano naman nga ibutang sang talatapan ang 132 ka mga pulis sa bug-os nga mga police station sa Iloilo City agon mapabilin ang maintenance sang peace and order kag mapasangkad ang serbisyo sang kalinong kag katawhay. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.